welcome sa aton nga morning prayer sa sini nga aga. Sa tanon-tanan nga naga-monitor, kag naga-silent monitor, good morning. Sa tanon-tanan nga naga-subaybay, kag nagasunod sa aton nga YouTube channel, mayong aga gid sa inyo, kabay pang Diyos, magpakamayo gid sa aton tanan. Sa pagsugod sang aton nga morning prayer with Bible sharing, ang aton nga verse makita sa Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Nagasiling, napatay ako kaupod ni Kristo sa cross. Hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa akon. Kag ining akon ginakabuhi subong, amo ang resulta sa akon pagtuo sang anak sang Dios nga nagigugma sa akon kang naghalad sang iya kabuhi para sa akon. So mamati kita sang isa ka kantang akon i-play kag pagkatapos mabayon ko si Sankis for opening prayer. I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. The life I now live in this body, I live by faith in Him. I'm crucified with the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. I now live in this body. I live by faith in Him. I'm crucified with the Son of God, who loved me and gave Himself for me. I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. Jesus Christ now lives in me. Sige na, magpahamuyo kita.
precious Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo sa pag-ubay mo Ginoo sa amon katulugon Ginoo nga nakabugtaw kami Ginoo sa subong nga aga nga manin maayo nga amon nga mission Ginoo. Lord, salamat sa blessings nga gipadayon mo Ginoo nga ginahatag sa amon sa pag-provide mo sa mga needs namon Ginoo. Lord, gina-pray ko man sa imo ang ini ministry Ginoo kabay Lord nga ikaw gid ang padayon sini Ginoo kabay Ginoo nga ikaw gid ang maghahatag sa wisdom Ginoo para ma-expound sa mga naga-share ang imong pulong Ginoo. Lord, kabay Ginoo nga ang pulong mo nga amon nga say subong Ginoo kabay Ginoo gamiton pagiti ni Lord nga damo pagit Ginoo ang magakilala sa imo kag magapalapit sa imo Lord God. Lord, kinapangamuyo ko man ang upang sang hilikoton mo subong Ginoo Lord. Ikaw na Ginoo ang bahala sa iya. Kabalo kami Ginoo nga may ginaaman ka nga silot para sa iya or para sa ila Ginoo. Lord, ginapangamuyo ko sa tanan-tanan kami Ginoo, kabay nga ikaw lang bahala sa amon Ginoo. Ikaw na Lord ang bahala sa mga imo nga mga alagad sa imo mga kaanakan Ginoo. Ipahilayo kami Ginoo sa mga disgrasya or mga hindi mayo nga katabo sini nga kalibutan Ginoo. Lord, dinitanan Ginoo, ginapangamuyo ko kag ginapangayo sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal Savior Lord. Amen. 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 Thank you gid sa imong case. So mapadayon kita sa pagpadayon sa aton nga likoton sa sini nga aga. Ang aton nga verse sa liwat nga pamalandungan sa sini nga aga makita sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 na nagasiling, napatay ako kaupod ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa akon. Ag ining akon ginakabuhi subong, ining kabuhi nga akon ginakabuhi subong, amo ang resulta sa akon pagtuo sa anak sang Dios na nagigugma sa akon kag naghalad sang iya kabuhi para sa akon. Sama na siya no ang aton nga verse sa sining aga. Isa ka klaro katama nga ang ginhambal niya diri. Hindi ini physical no nga masiling nga kita napatay kaupod kay Kristo sa cross, kundi nga napatay dungan sa pagpalansang ni Kristo sa cross, sa pag-ula niya sa iya dugo para sa aton tanan, paghilway niya sa aton sa sala. Dito napatay man kaupod sa iya ang aton sala. Kung ano man ang mga nahimo naton nga mga kasalanan, wala na ato tanan, na upod ato nga ginugasan sang Diyos ni Kristo sa iya nga dugo, sa pag-ula niya sa iya dugo sa cross. Dito lang kaupod man ang aton nga mga sala. Kaya hambal niya sa Galatians 5:24, ang tanan nga iyon na ni Kristo Jesus, ang iyang nga mga handom kag mga malain nga handom nga mga gusto niya nga mga handom niya sa kabuhi sa iyang mga balatyagon, ginlansang na sa cross, dito sa cross no, tanan nga mga kung ano man nga mga balatyagon, mga handom nga mga kalibutanon, mga andong nga hindi manami, mga sala naton, wala na ato tanan, upod na ato tanan sa pagpalansang kay Kristo. Sa panara na kita sa Ginoo, syempre, hindi na ang aton kabuhi dati nga hindi manami, nga puno sa sala, wala na ina. Hambal nga, hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa akon. Syempre, kung baton ta ang Ginoo, nga aton personal nga maluluwas sa aton nga kabuhi, kag may ara na kita personal nga relasyon sa Ginoo, natural, hindi na ang dati naton nga kabuhi ang aton ginakabuhi, kundi ang kabuhi na masuno sa kabubuton ni Kristo. Kay kung bag-o na kita nga tinuga, hamba sa 2 Corinthians 5:17, kung bag-o na kita nga tinuga, kung ara na kita kay Kristo, bag-o na kita nga tinuga. Kag ang daan nga mga sala nagtaliwa na, ang daan nga mga buhat nagtaliwa na, kag nangin bag-o na. So
Amo na ang ginambal niya nga hindi na kuno ang kabuhi, hindi na ako nagakabuhi subong, so hindi nang daan nato nga kabuhi nagakabuhi subong, kundi ang kabuhi na ara na kita kay Kristo. May personal lang kitang relasyon sa Ginoo, may ara na kita, luwas na kita, tinlo na kita sa tabangan sa Ginoo. Ang himuon ta na lang, tuuhan ta nga kagamahanan, tuuhan ta siya kag saligan, batunon nga ton personal manuluwas sa ton nga kagalingon sa ton kabuhi, sa ton kagalingon para pag-abot sa tion nga siya magadto na diri, upod na kita sa iya, kay isa na kita sa iya nga mapili nga maka-star sa iya ginaman nga lugar, ginaman nga duog, ginaman nga paloy-an para sa aton. So this time, i-open ko ang control para sa gusto nga mag-share sa any station na gusto mag-share sa sining aga. Control is now open. Pre-control. Go lang, sir. Jaro, payong aga sa tanan-tanan, no? So ako nagadaya ko kapasalamat sa Ginoo tungod sa kabuhi nga iya giginhatag sa akin. So ang aton talakayan subong nga adlaw ginkuha naton sa sinulatan ni San Pablo sa taga Galacia. Galacia 2 versikulo 20 nga nagasiling, gani nga hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Hindi nga kabuhi akon ginakabuhi karon, ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios nga nagahigugma sa akon kag nagahatag sang kabuhi para sa akon. So ang aton nga tema kag ang talakayan ini nagapakita o kung nagapahayag sang isa ka dako nga pagbaylo sang isa ka tawo nga nagatuo sa kay Hesukristo nga ginhatag ni Hesukristo ang iya kabuhi para nga luwason siya, no? So kung ang isa ka tawo magakabuhi sa kabuhi ni Hesukristo, matawag naton ini nga siya amo ang Kristohanon, apang kung wala siya nagakabuhi. So kung nagakabuhi kita sa grasya sang Ginoo, mahibaluan gid naton nga kita lapit sa Dios. Kay kung nagakabuhi ikaw nga wala ka pa sa grasya sang Ginoo, ang imo kabuhi hindi ka Kristohanon, no? So wala nimo gina pangabuhi ang pagka-Diyos nun, no? So pareho sa akon di magupahambal nga maayo gid kuya, wala ko nakahimo sa ginatawag nga sala, no? Makasasala man ako, pero ginusluban ko na lang sang kabuhi ni Hesukristo ang akon nga kabuhi, no? Amo na gani akon mag-share bala sa realidad, wala ko na iya ginabuhi ang tinaga nga ako iya makasasala, o kung ako iya inang nagapaninguha pa nga magpalapit sa kay Hesukristo para lang nga makapangabuhi ako sang Diyos. No kay kun wala ang kabuhi ni Hesukristo, wala ka sa kabuhi ni Hesukristo, wala ka gid kasubong sang isa ka sansalon bala, no? Nga kung bagahon mo, kung manog panday ka bala, dira ni mo na manalisar panday ka, dira na ni mo manalisar nga ang sansalon nga bagahon ni mo nga bagahon, nagakalahukas ang tuktok pag nagapabilin ang matuod-tuod nga sansalon, meaning atong mga tuktok nagakalahukas o kung amo ilang aton mga kasaytanan. Apang ini ang sansalon sa dugay ni mga baga kasubong na siya sang kalayo. Pareho man ni sa aton nga kita nga mga tao nga makasasala kung nagapangabuhi kita sa paghig sa grasya sang Ginoo na mabiyaan aton ang aton mga sala kung magakabuhi kita Kristohano, no? So amo lang ang basic concept of Christianity, no? Nga ikaw nga tao dapat subuan ka sa ngalan ni Jesus agod makuha ang imong mga sala kag magakabuhi ka Kristohanon. Pareho man ang isang isa kasansalo nga kung bagahon ni mga bagahon mainit pa na siya gani sa baga sa uling, no? Sobra pa ina siya kainit sa uling, no? Tungod kay
mas kusog siya amo man lang sa aton kung bagaho kung subwan kita sa grasya sang Ginoo ang aton mga sala magkalahukas kasubong sang mga tuktok so kaghapos na kita nga palpagon nga kung gusto sang Ginoo nga hindi ka kung may mapainubuson kana amo man lang sa salong kung ikaw sa kapanday ang imo sina nga pagpamanday hapos ang paghampak nimo sang isa ka sansalon kung nabaga nimo sang maayo amo man lang sa isa ka tawo kung ang isa ka tawo nagapangabuhi sa Kristohanon hapos lang siya magsunod sa mga pulong sang Ginoo kag mahimo na niya ang iya maayo nga buluhaton nga makita siya sa iya isig kapareho nga siya Kristohanon no. So, mula na siguro, kabay ini ang mga pulong magapabilin sa aton na panghuna-huna nga kita nga mga tao nga makasasala dapat iusog naton ang kabuhi ni sa Kristo kag kasubong man sa isa kansansanon nga giabaga nga magkalahukas ang aton mga sala agud nga kung anong gusto sang panday ini mapadayon para kung ano ang gusto niya nga pagahimuon nga bitula sang binangon mahimo gid niya no kasubong man sa aton kung kita lapit sa Ginoo kung anong gusto sang Ginoo mahimo gid niya para sa aton tungod kay aton panguna-una nagapunis na gid sa aton no so maamo na siguro ako mapaambit mayong aga sa tanang kagkabay magpakamayong Ginoo sa aton subong aga balik sa mo control. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa Tino sa matahom nga mensahe nga gindugang no. Madama gid nga salamat nga nakapadayon ka padayon lang gid kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Kamo na ang gusto sang Ginoo nga matabo sa atong nakabuhi. Padayon kita sa pagpangalagad sa iya. Kag magakabuhi kita suno sa iya kababaton. Yung mo station gusto ka mag-share sa siningaga, go ahead. Control. Go, Brother Mangga. Good morning, ka. Right. May aga sa Imo Control, may aga sa taran-taran yung station nga naga-monitors na subong aga dalayawan ng Ginoo sa pagpadayaw naton sa pagtun sa iyang balan sa pulong na bisan pa sa maulanon nga panahon. So muni ka nami kay may gingamit ang Ginoo nga frequency para sa aton nga pag tinipon-tipon bisan paagi lang sa kahanginan no. Kaya may agalan na sa kay Sir Bravo 99 sa Bacolod dili sa kay Bantay da kaya ini station nga naga-monitor da sa sumungaga may nagagit sa Negros Occidental no. Kaya ang ining bersikulo nga aton nga ginatun-an subong kung hapaw lang sini ang aton nga pag analisar sa sini nga bersikulo makasiling kita nga paano ayhan kita nagpakamatay man upod sa kay Kristo Hesus sa krus no kay ang hambal sa sini nga bersikulo ginlansang ako sa krus upod kay Kristo so ini kon manapaw lang ang aton nga paminsaron hindi ta ni maintindihan pero aton niya nga padalman no ang hambal diri nga nagpalansang ako sa cross upod kay Kristo Hesus no inabalang kung napatay kita ya upod kay Kristo Hesus ang ginatumod sa sining bersikulo nga napatay upod ang aton nga sala hindi ang aton nga pisikal nga lawas no kay ginhugasan kita ni Kristo Hesus sa iyang dugo no ang aton nga mga sala ginhugasan ni Kristo Hesus no paagi sa iya pagpalansang sa krus to so dapat gani ang aton giniya nga dumdumon ginaton kung paano si Kristo Hesus nga nagpakamatay tungod sa aton nga mga sala so amo ginang aton nga number 1 gi nga dumdumon no nga ano bala ang aton ibalos sa pagpakamatay ni Kristo Hesus sa pagpalampagi sa pagbalansa sa tungod sa aton nga mga sala dapat dumdumon ta ini nga pag-uhon na naton ang aton kaugalingon tungod nga para sa aton ang pagpalansang ni Kristo Hesus sa krus ang pagpakamatay niya para sa aton na
hindi na para sa iban nga tao, no? O kung hindi na para sa kun kay sinulam, o kung ginpili ya lang para sa ato na tanan. Muna gani nga padayon gid kita nga gina-remind sa kung ano man nga mga verse nga aton nga ginatun-an sa kada adlaw kag ini nga mga bersikulo, mga pinili ini naton nga ginatun-an naton para ma-apply naton mismo sa aton nga pagpangabuhi, sa aton mismo nga kabuhi, no? Kag tumtumo naton na nga ginhugasan na kita ni Kristo Jesus paagi sa iyang dugo, no? Pero kita nga mga tao padayon gihapon sa pagpakasala, padayon gihapon sa pagpangingabot sa aton isig kapariyo, no? Nga kung mabatian gani naton ang isa ka utod naton nga mag-share gani, ginadyam naton. So kung ano man ang mga sala sina iya nga tawo, hindi ka maghusga sa imong isig kapariyo. Kay nga ara sa Mateo kapitulo 7, no? Versikulo 1 kag 2 kung basahon mo na da. Ara na da nga hindi kita maghusga, no? Kay kung paano naton ginhusgahan ang aton isig kapariyo, amo man na ang paghusga sa Ginoo sa aton. So may talaksan ang paghusga naton sa aton isig kapariyo. Amo na nga dumdumon ginaton always sa kada adlaw, sa kada oras nga tanan, nga kung paano kita ginpaginmatyan ni Kristo Jesus sa cross, hindi na kita dapat magpadayon sa pagpakasala. Kung i-accepta ini nga pulong sa Dios, no? Kaga ang nagahambal sinadiya si Pablo, no? Siya ang nagsiling sini nga napatay siya upod kay Kristo Jesus sa pagbalansang sa cross. Supod silingon si Pablo nag-accept na nga ginhugasan na sa ni Kristo Jesus. So kita amo man ni dapat ang aton nga imuon, no? Nga i-accept ginaton nga upod sa pagpakamatay ni Kristo Jesus sa cross, upod ang aton mga sala. So dapat hindi na kita magpadayon sa pagpakasala sa sining nga kalibutan. Samtang nagahulat kita sa pag-abot ni Kristo Jesus sa pagluwa sa aton, nga dalon kita niya sa aton na may sa langit, nga nag-prepare sa mansion nga para sa aton. So mula na ako ni Marshall Control, madamong kasalamat ka. Good morning sa tanan-tanan nga. Okay, salamat kid ma'am sa matahom nga gindugang share sa sining nga aga. Aton nga verse, no? Tama gid ka nami. Kung ara na kita sa kay Kristo, bago na kita ng tinuga. So, ano man ang aton nga mga nahimo sadto, nga mga butang, hindi kapamuot sa tubangan sang Ginoo, inaiya subong, bago na kita. Basta batunon lang naton si Kristo nga aton personal nga manuluwas sa aton nga kabuhi. Ini more station nga gusto pa mag-share sa siningaga sa aton nga verse, go ahead. Control. Go mo gini. Good morning, Control. Good morning man sa tanan nga naka-monitor siningaga, kan mga naga-silent monitor, even ang mga naga-subaybay man sa YouTube channel. Good morning gid sa inyo tanan. Ang Ginoo padayon gid magapakamay gid sa aton siningaga. Kita padayon man magatuon sa iyang pulong. Kay kita nagatuman sang kabubuton sang Dios nga i-share ang pulong sa mga katauhan, especially sa mga tao nga wala pa gid personal nga relasyon dira sa Ginoo. Amoy nang rason nga natukod ang ining ministry, ang ining hilaguton, kay gusto man namon nga sundon ang kabubuton sang Dios nga i-spread out gid ang gospel, ang pulong sang Dios agod. Kung ano bala ang kaluwasan nga amon angkon, mangkon man sa mga nakapati sa pulong sa Ginoo. So subong aga, isa ka manami naman nga talakayan nga gingkuha sa Galatia chapter 2 verse 20. Nga amo ining balatyago ni Apostol Paul. Nga it seems nga wala na gid saya kahadlok, even ang iya nga kabuhi nga madula sa iya, way siya
kahadlok nga mapatay. Kabalo kita during sa ilay ang time. Naibaloan naton nga grabe ang persecution sila. Grabe ka stricto about sa kasuguan sang tao that time. Nga sala sang una sala nga magtuo sila kay Jesus Christ, kay nagalapas ina sa kasuguan nila. Pero ang ginasunod niya ni Apostle Paul nga magtuo gid kay Jesus Christ, kay ang Diyos wala nagabaton sa mga tao kung magtuman lang sang ginsiling sang kasuguan, kundi ginbaton sang Diyos ang tao paagi sa pagtuo kay Hesukristo. So hindi pwede nga i-compromise ni Apostle Paul ang iya nga pagtuo nga daw kasubong nga ipanginwala niya karon si Jesus lamang masunod kung ano ang ginsiling sang kasuguan. Kay ang pagtuman sa ginsiling sang kasuguan hindi amo ang yabi nga batunon kita sang Dios, kundi ang yabi nga batunon kita sang Dios, batunon manaton si Jesus Christ. Tuuhan ta si Jesus Christ nga siya ang nagpakamatay sa cross, siya ang nabanhaw para sa aton. Siya nagpakamatay sa cross, kag siya man ang nabanhaw para sa aton. Tuuhan ta na ang ini nga kamatuoran, kay sa sina nga paagi patunon kita sang Dios nga may. So ano bala ang refleksyon sa aton nga personal nga kabuhi? Kung ikaw Kristohanon, tama ka kitid sa imong kabuhi, madamo sa mga persecution, madamo sa mga panghingabot, ginabantayan ang imong kabuhi, tama ka kitid sa kabuhi sang isa ka Kristohanon. It seems bala nga perfect ikaw sa mga mata sang tao, gamay mo lang nga sala, ina-judge ikaw, ay tumuluo Kristohanon amo na. So nalipat sila, nakita tao man siya. Ari pa kita sa kalibutan nga puno sang sala. Pero sang ginbaton ta si Jesus Christ, ang balaan nga espiritu nagapuyo na ina sa aton. Amo na ina nagakonvict sa aton nga hindi na naton himuon ang amo sini nga sayo, amo sini nga buhat. Kay sala ini. Kay ginbaton mo si Jesus Christ, butsing ganon, bayaan mo na ang daan ni mo nga mga sala, ang daan ni mo nga mga binuhatan nga hindi mayo. Kay bag-o ka na nga tao sang time nga ikaw nagbaton kag nagtuo kay Jesus Christ. So sa sini nga punto, dapat naton ya nga tindugan ang aton pagtuo. Dapat naton tindugan kung ano ang kamatuoran nga aton gingkupdan subong. Ano ang kamatuoran nga aton na hibaluan subong. Nga ang kaluwasan maangkon lagali paagi sa pagtuo kay Kristo. Ano man dira gali nga mga paghingabot, bisan pagali nga ang imo kabuhi nakasalalay. Hindi mo dapat gali pagkadlukan ang kamatayon. Kay hambal pa gani ni Apostle Peter na ang kamatayon para sa iya amo ang kadalagan. Kaya siyempre pagkatapos nga siya mapatay, ang biya pisigal nga lawas, mabalik man lang ini sa duta. Pero siya magakabuhi na kaupod kay Kristo. So amo man ini ang balatyago ni Apostle Paul. Wala nag siya sang kahadlok nga mapatay. Bangod na kay balo siya nga secured na ang iya kalag dito kay Kristo. Kita ayhan utod kagabyan kung kita mapatay, napatuod na bala naton ang aton nga padulungan. So ang aton nga physical nga lawas, natural ini nga kita mag-atubang sang kamatayon. Pero ang aton nga kalag, amo ni dapat ang preparahan naton. Dapat may pagtuo gali kita dala kay Kristo, kag sa kay Kristo gid lang na sentro ang aton pagtuo. Kay paagi sa pagtuo, maangkon naton ya
ang lubos nga kaluwasan. Kay sa 1 John 5 verse 1, ang bisan sino nga nagatuo kay Jesus nga amo ang Kristo, anak sang Dios. So wala na gali iya may maka-question dira kung ikaw nagatuo. Kay ang Dios nagkatulok sa imo tagipusoon kung ikaw tutuod gid manggali nga nagatuo. Kag kung ikaw ara na sa paghinakop sang Dios, the time will come nga kuhaon na sa Ginoo ang imo kabuhi. Secured na ang imo kalag nga magapuyo kaupod kay Kristo dito sa langit. Kay diri sa Roma 8:38-39, maatag ginahambal sang Dios nga wala na gid may makahamulag sa gugma sang Dios kung kita nagatuo kay Jesus Christ kag ginakabuhi naton ang pulong sang Dios. So kabay nga amo man kita sini kay Apostol Paul nga hindi naton dapat kahadlukan ang kamatayon kag hindi naton pwede i-compromise o ibaylo ang aton nga pagtuo bangod sa sobra nga kahadlok basi mapatay ikaw. Hindi dapat naton kahadlukan ang kamatayon. Kay diri sa Lucas 12 versikulo 5, so dapat nagalikadlukan ang Dios kay siya ang may sarang nga magpatay sa aton nga lawas. Kag siya man ang may gahom nga maglaglag kag maghaboy sa aton kalag dito sa linaw nga kalayo nga amo ining impyerno. Amo ining dapat naton kahadlukan utod kagabyan ang makapatay sa aton kalag, hindi ang makapatay sa aton lawas. Amo lang ang share control ang Ginoo padayon gid magapakamay sa aton. Good morning everyone. Madamo gid nga salamat no sa imagine share. Mahogani isa ka matahom nga pag-encourage sa aton nga bilang tao ka mag-alagad sa Ginoo nga dapat kitaya aton gid nga tutuodon nga kilalahon ang Ginoo nga aton personal nga manluluwas. Ini more station nga gusto pa mag-share sa sini nga aga, open ang control. May control. Go lang. Okay, may nga sa tanan. Salamat naman sa grasya sa Dios nga ginhatag sa aton sining aga. Bahin sa aton paglagad sa Ginoo, lodlaw ang pagigambit kita bisan tas ni mapulong. Salamat sa mga stasyon nga nagaplamati lambutan sa sining frequency. Salamat sa sining ministry. Akong trail ako sa Negros kag pagi sining ministry. Nagambit kita sa tagsa mga pulong sa Ginoo. Isa ka dako nga challenge sa aton. So, salamat gid sang ginaaton talakayan sining aga naging buwa diri sa kasulatan ni Apostol Pablo nga taga Galacia. Versikulo 2 kapitulo 2 versikulo 20, gani nga hindi nako ang nagakabuhi kundi si Kristo amo ang nagkabuhi sa akon. Hindi nga kabuhi nga akon ginakabuhi karon ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios nga naghigugma sa akon kag naghatag sang iya kabuhi, naghatag siya kabuhi para sa akon. Isa ka tahom nga pang pagpamalandong sa atong kabuhi sining aga. Kita nga mga Kristohanon tutuod gid ya nga tama kasiling man ginapabugal na naton ang Dios sa atong kabuhi kay ini nga kabuhi ginaagom naton subong kay Kristo na ni naton tanan-tanan nga kabuhi ang ginaangkunta. Isang tagsa-tagsa kita sang una ra pa kita sa pagpakasala nagkari si Kristo Jesus ni kalibutan para sa pagtubo sa aton. Pero damo sang mga tao man yapon nga wala nagkilala sa iya, that's why mo na nga sa ila hindi pa nila inimangkon nga kabuhi ang espirituhanon nga kabuhi kay si Kristo Jesus dugay na napatay pero madamo pa sa mga tao nga wala pa nagakabuhi sa kay Kristo. Kani mo na naga pabugal kita si Apostol Pablo kapabugal man sa Ginoo nga ini ang tanan nga pakamaayo niya sa iya kabuhi ang imbato niya gid si Kristo Jesus nga iya bugtong personal nga luwas. So mo man sa aton nagapasalamat kita sining aga tagsa-tagsa ka mga bahin nga ginatalakay naton
kadulong sang pagpabakod pagit sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay ang aton nga kabuhi madali na lang magakari si Kristo sa sining kalibutan. Gani sinuman sa aton nga nagapalamati subong wala pa sa Kristo utod kabay pa nga maangkon man ang ini nga kabuhi nga hindi ka makasiling nga ini nga kabuhi wala sang purpose, kabuhi nga wala sang Kristo, hindi nga magkabuhi kita nga sa kay Kristo. Sundon tangi na sa ka mga lahi kay niya kay amo ni ang preparasyon naton and welcome mga karisens ning kalibutan. Kilalahon na kita nga mga iya nga mga kanakan nga nagkilala gid sa iya. Amo nang ambal niya sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 21 nga sa akon ang pagkabuhi amo si Kristo kag ang pagpapatay amo ang pagdaog. Hindi ta na mangkon kung wala kita pagtuo, wala ta gintuan si Kristo Jesus nga naging matay sa krus para sa pagtubos sa atong dagsa ka mga sala. Idumdumon ta utod ang paglansang kay Kristo, dumdumon tabla ang nagsawalay kag tuo nga may ara nga nagkilala, may ara si talita sa kamatayon. Ginansang man atong kasasala sa iya nga tuo, nagambal ang atong makasala Ginoo. Kung kahit ko na dito sa langit, dumdumon mo ako. Siling ni Kristo Jesus niya subong gid nga mo ikaw ikaw sa paraiso. Amo na nautod katahom kagahapos sang iya nga ginapahimo sa aton kilalahon ta siya nga aton personal nga manuluwa sa aton kabuhi. So amo na sa sining aga nagapasalamat ko nga nagaupod gid sa inyo stasyon sa sining aga nagaupod ko sa inyo mga devotional. Salamat gid kay nagadulong man ni kabakod sa aton tagsa-tagsa ka kabuhi espirituhanon. So kabay nga ang Dios magpakamay tanan sa aton sa sining aga. Back to your control. Good morning. Thank you, Gid, Pastor. Amen, Gid. Thank you, Gid, sa isa ka matahom nga encouragement aginbilin mo sa sining aga sa tanan nga tagpalamati. Kinahanglan lang, Gid, naton nga kilalahon ka batunon si Kristo nga aton personal nga maluluwas sa aton nga kabuhi. Thank you, Gid. Kag dako gid amon kalipay nga nakaupod ka man namon sa sining nga aga, Pastor. Any more station nga gusto mo mag-share sa aton nga ginatun-an subong ginashiran nga verse? Go ahead. So tama katahom sa aton nga verse nga aton-an subong no kag tama ka klaro gid nga ang Ginoo gid jaya nagigugma sa aton. Kag dumdumo naton ang paghalad niya sa iya kabuhi. Ang iya pagpakamatay sa krus para paghilway sa aton tanan, para hilwayon kita tanan sa sala. Kag dapat ibalik man naton sa iya ang aton nga pagdayaw kag pag-alagad sa iya. So any more station nga gusto mo mag-share sa sining aga, go ahead lang. Good morning, ma'am. Go, Ma'am Big Girl. Good morning. So good morning sa tanan, good morning sa YouTube tang viewers or listener. Kag sa silent monitor, good morning. So aton nga verse nagapa-remind naman sa aton about sa love of Christ. Dirigin ni Paul no na nagpakamatay si Christ para sa aton nga mga sala. So dapat magkabuhi kita with faith sa Ginoo. By faith, we trust that His death paid on our own personal sin. So, kung may pagtuo kita kuno, maggasalig kita nga ang pagkamatay sa cross sang Ginoo is para nga ma-cleanse aton nga mga sala. So dapat we should live in the flesh kuno nga we should live with Christ. Kag kung may ara kita faith, so ga-believe kita kuno nga palangga kita sa Ginoo kay nagpakamatay siya sa cross. So promise na sang Ginoo sa aton nga kung may pagtuo lang kita kag salig kita, may ara kita nga padya nga ginaman sa aton sa Ginoo nga mo na ang everlasting life. So amo lang na control. Good morning sa tanan, kag God bless. Thank you, Gid, Ma'am Big Girl, sa matahong nga gindugang nga gin-share sa sining aga nga dapat ang aton lang gidya hugot nga pagtuo. May ara gid kita tutuod nga pagtuo sa Ginoo kag pagbaton sa iya. So mayara pa
Pwede pa taguro duwa ka station nga gusto nga mag-share sa sining aga. Go ahead. Control. Go lang, Bantay. So sa liwat, good morning sa tanan nga stations nga naga-monitor sa mga aga. Dalayawon kitang Dios sa bag-o naman nga adlaw nga makabati kita kag makatuon sa pulong sa Dios. So padayon kita sa aton pagtuon sa sining aga no siya ka matahom nga reminders naman sa aton tanan nga nagbaton sa kay Kristo nga aton nga personal nga manluluwas sa aton nga kabuhi. Salamat sa sining mga pulong nga naghambal sa aton tunga sa sining aga. So ang pulong naghambal nga napatay ako kaupod kay Kristo sa pagpalansang dito sa ibabaw sa cross, no. Tama katahom ini kung nga ang hiwat kita sang annual nga pagdumdum sa pagpakamatay ni Kristo Jesus sa ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Agud kita nga matubos o kung pagi sa sito pagi sina aton bala dumduman sa aton nga kabuhi. Kay kung ang tao nga wala pa sa Kristo, wala pa si Jesus sa iya nga kabuhi, hindi niya ma-appreciate ang ginhimo sang Dios sa pagpalansang. Pero kung ikaw may relasyon sa Dios, kag ginbato nimo si Jesus Christ as personal Savior, tiyaga naton ini ang dako nga kaluoy kag ugma sa Dios sa aton tanan. Wala sang pinilian ini, kay napatay siya para sa tanan, ginpadala sa aton amay para sa tanan. So isa kita sa pakamatyan ni Kristo Jesus, o kung isa tanan kita nanginbahin kag upod kita sa pagpakamatay. Ining pagkamatay hindi ini physical, hindi ini literal, kundi spiritual ini nga pagkamatay. Ang pagkapatay bala nga napatay kita upod sa kay Jesus Christ, napatay nga aton nga sala o kung ang daan nga pagkabuhi, mga malaot nga pagkabuhi bala. Amoy ning gina silingon sini. So kung napatay na nga aton daan nga kabuhi, malaot nga pagkabuhi, hindi na kita gali ang nagakabuhi sa aton, kundi si Jesus Christ na ang nagakabuhi sa aton nga tagipusoon. So kung may ara na kita sa relasyon sa Dios, si Jesus Christ, siya na ang nagakabuhi sa aton, hindi na kita nagakabuhi sa aton nga kaugalingon na tao. So kung mapatay kita, ini nga lawas siya, madunot lang ini kag mabalik lang kita liwat sa yabok. So ang aton niya nga ginahandom bilang mga anak na sang Dios, kung aton ginahandom ang ginaaman sa Dios nga balay nga wala sing katapusan, kag balay nga bulawan nga ginaaman sa Dios. So wala na to sang rason nga magabalik pa kita sa daan nga pagkabuhi, magabalik pa kita sa pagpakasala, tawhanon nga pagkabuhi, pagpatuyang sa sinayong kalibutan. Kay ini nga kalibutan utod kag abyan porti ka garot, kag kung magapauyon ka sa sinayong kalibutan, wala sang direksyon ng imo kabuhi. Labinigid kung wala ka Kristo sa imong tagipusoon, makaluluoy ka. Kung mag-abot sa imo ang mga unos, bagyo, pagtilaw, makasiling ka nga, way na ko sang palapitan. Mas suicide na lang ko kay way na ko sang palapitan. Pero utod kagabyan, ini nga versikulo nag-remind gid sa ato nga tapos na tagin bayaran sa Dios, tapos na kita gintubos. So hapos lang gid
simple lang gid katama nga aton ubahon ang aton daan nga pagkabuhi, tawhanon nga pagkabuhi, kag isuklob naton ang pagkabuhi nga Diyos nun nga pagkabuhi. Tagsadira makita na siya sa aton nga ma-reflect na siya sa aton nga kabuhi nga hindi na kita ang nagakabuhi kundi si Kristo na ang nagapanguna sa aton sa pagkabuhi naton bilang tao. Makita na siya, ga-reflect na siya kung ano ang ginhimo sa Dios sa aton nga kabuhi. So ang imo naton ang pagpalapit lang gid kag tuhan lang gid naton nga buhi ang aton Dios nga ginaalagad, buhi ang Dios nga aton ginasimba, buhi ang Dios nga nagahambal sa sini nga mga pulong. So ang ini nga pulong buhi ni kay siling pa sa Juan 1:1, klaro na siya tama. Sa ginsuguran ara na ang pulong, kagang pulong kaupod sang Dios, kagang pulong Dios. Amo na nga hindi kita magduha-duha sa pagtuo sa sining nga mga pulong nga aton nga ginatun-an. Hindi na siya malahug-lahugan. Kay mo ini ang buhi nga pulong nga hambal sa kadaaga. Hindi ini tao ang gahambal kundi ang Espiritu sang Dios nga nagahikot sa tagsa-tagsa nga ginagamit niyang instrumento sa pagsugid sa kamatuoran. So hindi naton malahog-lahogan ang aton kabuhi. Dapat kilalahon naton kag usisaon naton kundiin bala kita nagakabuhi, tawanon bala nga pagkabuhi o kun kalibutanon nga pagkabuhi. So pinagkatahom utod kag kampiyan kon magakabuhi kita nga ara na sa kamot sa Dios kag ang nagakabuhi sa aton hindi na aton kaugalingon kundi si Jesus na ang nagakabuhi sa aton. So isa ka matahom nga pulong nga aton tun-an sini nga aga kabay nga padayon nga ang Ginoo magapainsinti kag maghatag sa aton sang paghangop sa sini nga aga. Dalayaw ng Dios mula na aton ma-share. God bless, control kag sa nga stations. Madam gid nga salamat bantay sa matahom nga gin-share no. Kag sa matahom nga isa ka pag-encourage naman sa aton nga tagpalamati. Parte sa kaluwasan kag parte sa kaayos ang Ginoo sa kabuhi naton. Mayara pa, isa na lang siguro, makakuha tayo isa kag then mag-gather kita sa prayer request. Kung mayara pa, go ahead, in more station. Good morning sa tanana. Sige, go lang, Charlie Bravo, good morning. Ang tanan nga nagapalamati kag naga-monitor sining aga. Putsa amon nga mga modulator kag mga abyan nga sa malayo nga mga duog sa gyapon kamo nagapadayon sa pamati sining amon nga ginahimo nga pag devotional sining aga. So katahong naman ini nga verse nga aton nga gintalakay sining aga nga makita ini si Galacia 2 kapitulo 20 nagasiling gani hindi na ako ang nagakabuhi kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. So sa ngara pa kita tod sa tawag nga pagkakalibutan o mga hintil kita o mga pagkabigsat makasasala. So ang pagpangamatay ni Kristo sa krus bastante na to para sa aton tanan. Alin pa sang aton nga mga katigulangan no. Dito na tanan nga ginatag sa aton nga anak sa Dios nga mo ang bugay no nga mo si Kristo nga nagtubo sa aton sa tanan-tanan nga mga kahiguan sa aton kasalanan. So gapasalamat kita sa aton Ginoo pagi sa aton pagtuo dira nakasandig ang aton nga relasyon sa iya na kung kita lamang magtuo sa iya so may ara kita gali nga bagko sa aton kabuhi no lain nang nagakontrol sa aton no amo na si Kristo ang nagakabuhi sa aton ang iya espiritu nga giya sa aton kung paano kita mangin magkabuhi nga mangin matarong sa iya tubangan. So salamat sini sa aton Ginoo no kay siya gid nagluwas sa aton no sa tanan naton nga mga kasalanan. So aton nang mimuon
paano naton ma-maintain ang aton relasyon sa iya, magkabuhi kita nga matarong sa iya tubangan. So amo na nga pagi sa aton pagtuo, kita gid nagasalig nga sige hapon masabat ang Ginoo ang aton nga mga pangamuyo, no, ang aton mga pagbako sa iya. So giyahan kita sa balaang espiritu. So katahom gali kung kita nang ara na kay Kristo gali may resulta, may mga bunga gali kita, no. May kapatubas ang tawag nga bunga nga muna makita diri sa Galacia 5 bersikulo 22-23, no. Makita mo dira kung ikaw gakabuhi na kay Kristo, aga pamunga ina, no. Isang maayo nga bunga, no, amo na nga tinguan ta nga sige po makita gid palapit siya, magabako ang pagtuo siya kasi siya lang ang aton nga dapat tuhan. Wala sa iban nga dapat tuhan pa kundi si Kristo lang. Kasi siya lang na ang magatag sa aton sa kalipay nga muni nga maangkon naton nga ang bunga sang espiritu di mo makita kung daw ano ka katahom kung nagatuo ka sa Kristo, no, ramang mo makita. So muna ang mga resulta sa aton pagtuo sa iya nga may ratang kalipay, gugma, kalulo, no, magpinubuso na radatanan, no. Kay hindi ta masarangan niya kung kita lang magtuman sinang mga kasuguan, no, kundi si Kristo lang yung pagi a Kristo matuman ta na yang mga sugo kung kita lang magtulok sa iya, no, dirata maangpan nga mapos gali ang pagtuman kung kita nagigugma sa iya bagi sa pagtuo naton sa iya, no, amo na nga tama kapos sang iya nga kasugo, no. So amo na masayo kontrol siningaga nga dapat kita magbakod ang pagtuo sa iya, siya lang yang aton dapat sandigan sa sininga katapusan nga hingapsan sining kalibutan. So ang pagtuo tagid sa iya amo na masayo kontrol siningaga mayang aga sa tanan kabayan Diyos papamayo sa aton. Madam Ogid, mga salamat Charlie Bravo sa matawang nga gindugang. Sa pag-encourage naman liwat sa aton tanan, no. Hugot lang gid nga pagtuo sa Ginoo. Hindi pa ulihi ang tanan nga kung sino man sa aton nga ari diri nagapamati nga may papangduha-duha pa this time. Kabay pa nga sa sining verse lubos mo naintindihan kung ano ang Ginoo kaayo sa atong kabuhi kag dapat alagaron naton siya, batunon nga aton personal nga manluluwas sa atong nga kabuhi. Bago ko takpan ining aton Bible sharing, basahan ko liwat ang verse nga aton nga ginatun-an sa sining nga aga nga makita sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 nga nagasiling, napatay ako kaupod kay Kristo sa krus. Hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa akon. Kag ining kabuhi nga akon ginakabuhi subong, amo ang resulta sa akon pagtuo sa anak sang Dios nga nagigugma sa akon kag naghalad sang iya kabuhi para sa akon. So this time, takman ta ang aton nga Bible sharing. Kag makato kita sa last part sang aton nga hilikoton nga pag-gather sang mga special request, prayer request. Any station nga may ara gusto nga prayer request nga ipapag-pray sa aton, go ahead, open ang control para sa mga prayer request. Pasalamat ako kontrol sang akong dalon sa pangamuyo ako nga way kita sang disturbad diri sa aton nga diri sa aton nga lugar bla sa aton sa panay. So salamat ka sa Ginoo kay masagyapon ang Ginoo kapadayon sa aton sa pagtipig sa aton nga pungsod kag nabilagid sa aton ng mga kabuhi gintipigan kita sa Ginoo, ginabuligan kita niya kung paano ma-preserve ang aton kabuhi, no. So salamat sa iya sa Ginoo, amo na kontrola. So noted. Any more prayer request nga may harap pa? Control. Go Bugnay. Yeah, good morning sa tanan-tanan. As tanan niya naga-monitor, no? Pre-request lang namon niya kabayang
Ginoo padayon niya magahimuno sa mga kinanglanon financial, spiritual kag material kag kabay nga ang mga problema Ginoo gid ang magasolbar sang tanan gid sa amon. Salamat gid control. Noted. So, anymore? Control. Dali lang kita, nag-double up ka mo. Go San Care. Prayer request ka lang tani. Good health para sa mother ko. Good health para sa aton tanan, Control. Sige. Ang nag-double up nga, YM, go ahead. Pray control. Go lang. Prayer request lang ko control mga ipo hulig sa pagpangamuhi sa church renovation diri sa Negros Sige, Pastor. Thank you, Gid, sa prayer request. control ka pray ko sa senior ministry sa radyo nga katakon pagit sa Ginoo. Amen. Thank you, Gid, sa prayer request mo, Pastor. Noted, Gid. Kag anymore? Mayroon pa gusto mag-pray prayer request? Kung wala na, makanto kita sa aton nga prayer request kag tayong closing prayer. Mga muyo ta. Amay nga langit nun, kagamahanan naman nga Diyos. Sa liwat Ginoo, nagapalapit kami sa imo. Nagapasalamat sa imo gid nga kaayo sa mga kabuhi. Salamat gid sa pulong nimo nga nabatian namon. Sa imo pulong nga amon Ginoo nga napamatian sa sini nga aga nga kanami gid kadako gid sa imo nga pagpalangga sa amon tungod ginhalad mo ang imo kabuhi para sa amon tanan. Para hilwayon kami sa sala nga dapat kami tani ang dapat nga maghimo sina pero ikaw ang naghimo tungod sa imo pagpalangga sa amon. Ginoo, salamat sa pagtakop namon sa sini Ginoo nga hilikoton napadayon gid ikaw nga nagapagkamaayo bisan may mga distraction nga gamay. But thank you Lord nga padayon gid ikaw nga nagapanguna, padayon gid ikaw nga nangin sentro sa sining hilikoton Ginoo. Lord, dangop ko sa imo ang tagsa-tagsa ka prayer request nga ako nga mga kaupdanan Ginoo. Gina-pray ko gid sa imo ang pagpasalamat sa Charlie Bravo. Salamat sa imo pagproteksyon sa amon nga ang bagyo wala gid nakalabot sa amon. Thank you gid sa imo pagtipik sa tagsa-tagsa namon kakabuhi. Thank you gid Ginoo sa always nimo Ginoo nga bantay sa amon 24/7. Imo kami ginbantayan bisan sa panahon sa amon pagtulog. Padayon ikaw nga nagabantay sa amon. Ginoo, naga-pray man ako sa gina-pray request ni Bugnay nga financial Ginoo needs Ginoo sa adlaw-adlaw. Amo gid na subong ang main gid nga ginaatubang sa halos tanan. Ikaw gid Ginoo ang nakabalo sina Ginoo. Ikaw gid Ginoo ang nakakita Ginoo sa tagsa-tagsa namon ka mga kinahanglanon. Kag bisan pa man Ginoo ang spiritual ang ginapangayo niya Ginoo nga mag-grow pagit spiritually sila Ginoo kag ang bilog niya nga pamilya. Kag bisan pa man Ginoo ang good health sa kada isa kag sa bugos niya nga animalay kag iyang mga entire family Ginoo. Lord, naga-pray man ako Ginoo nga kagid Ginoo ang ano man ang problema nga magaabot sa tagsa-tagsa kagid Ginoo ang magapabakod pagpaagi sa sining pulong nimo pagsisini nga amon kinahimo every morning ang maini Ginoo ang magadugang sa amon pagpabakod sa amon Ginoo nga tuo sa imo buligi man kami kay ikaw gid Ginoo ang magpakamaayo kag bisan pa man Ginoo kay sankis sa iya nga pagpuli buwas ikaw gid ang magatipig man sa iya kag maghatag sang maayo man nga panahon maayo nga lawas samtang ato sila dito Ginoo sa Negros pod sa kay Joshua. Kagid Ginoo ang magatipig man sa ila Ginoo kag kay nanay kagid Ginoo ang magatagpagid sang kabakot sa ila kag dugang pagid Ginoo nga mga tinuig sa iya kabuhi. Lord,
ginapapray ko gid sa imo Ginoo bisan pa man ang prayer request ni pastor nga ang ministry nga ini magabakot gid ka kabay pa nga gaan gid sila Ginoo sang always nga good health man ang bilog niya nga panimalay kag ang sa Negros Ginoo tipigan man sila Ginoo kag ang tanan nga nagapamati nga ara dira Ginoo sa Negros kag ginamagaupod man sa ila kag ikaw man ang maghatag sa ila Ginoo sang kabakod kag good health sa tanan-tanan. Ginoo, salamat gid nga padayon ikaw nga nagakamaayo sa amon. Padayon ikaw nga ubay sa sini nga ministry. Pabakoda ini kag palapada pagid ini kagkabay nga paagi sa sini nga ministry madamo pagid Ginoo sang mga makabati kag maluwas kag makakilala sa imo. Ginoo sa pagtakop namon sa sini nga hilikoton ginabalik ko gid Ginoo sa imo ang tanan nga pagdayaw pagpasalamat kay kung wala ka sa man kabuhi wala gid kami sang sara nga mahimo Ginoo gani ni tanan Ginoo ginatugyan ko gid sa imo kakabay nga ikaw padayon gid nga magaubay sa tagsa-tagsa bisan pa man Ginoo sa mga naga-mobile para sa buong sa dalanon ikaw man Ginoo magatipik sa mga kapdanan namon nga naga-travel ikaw man Ginoo magatipik man sa ila makalabot man sila sa lugar nga ila Ginoo nga katuan nga safe gid kag bisan pa man Ginoo sa mga tagsa-tagsa nga magkatusubong sa trabaho kag Ginoo ang maghatag man Ginoo sang ng pagpagkamaayo nga damo man Ginoo nga magsulod ng mga clients sa tagsa-tagsa ka klinik ang ginadutihan sang mga therapist nga nagapod man kag nagapamati sa sini Ginoo nga hilikoton ug sa tanan-tanan Ginoo nakita nimo ang kinahanglanon sang kada isa. Lord God, ikaw gid ang magpakamaayo bisan pa man sa mga masakit sa buong Ginoo ikaw man Ginoo ang aduang man sa ila kag magkatandog man sa ila Ginoo ginabatsyag nga mag-ayo man sila Ginoo ikaw man Ginoo gamiton mo ang imong mga kamot amo Ginoo ang mag-aayo sa ila Ginoo kag bisan pa man Lord sa amon Ginoong mga lideres ikaw man Lord God ang magabay man sa ila magagiya man nga giyano man sila nga matagaan man Ginoo sang tsakto ang mga protokol nga ila Ginoo ipatuman sa tagsa-tagsa Ginoo halin sa president down sa mga barangay captains Ginoo. Lord, kina-entrust ko gininitanan sa imo kung wala ka wala gid kami sang sara nga mahimo. Salamat gid sa imo kaayo sa imo katutom sa imo paghigugma kag sa imo pagpalangga nga wala gid sang tupong kag wala gid untat sa amon. Ini tanan ginabalik ko gid Ginoo ang dako nga pagpasalamat kag pagdayaw sa bugtong lamang nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga manluluwas. Amen. Amen. Amen, gid, amen. Okay, good morning sa tanan. Thank you gid sa tanan nga nag-participate sa sining aton morning prayer with Bible sharing sa tanan-tanan nga naga-silent monitor. Good morning kag sa tanan nga naga-view sa YouTube kag nagapamati mayong aga gid sa inyo tanan. Kabay nga ang Dios magpakamaayo sa aton tanan. Thank you.